Ginrekomendar sang Land Transportation Office sa LTO Region 6 nga i-revoke sang 4 katuig ang driver's license sang 25 anyos nga amay sang 3 katuig nga bata nga nalasakan patay sang grader sa barangay Umilig, Buena Vista, Guimaras pasado las 9 sang aga Hulyo 29. According diri sa investigation sang LTO 6, nakitaan nga wala sang kapabayaan ang driver sang grader nga si Eliasid, 42 anyos, bangod yara man ini sa iyang linya. Nagagwa man sa investigasyon sang Buena Vista Municipal Police Station nga nagpataklad ang motorsiklo samtang padulog naman ang grader sang nalapakan sang motor ang bunga sang lubi kabang danan nga nadulaan sang kontrol ang driver. Natumba ang motor kag nagtupa naman ang bata sa piyak nga linya sang karsada, rason nga nalasakan sang grader. Samtang hindi naman restricted kag magapabilin nga valid ang driver's license sang driver sang grader. Pahanumdom naman ni LTO6 Regional Director Attorney Gaudioso Hedespan II nga hindi magsakay sang bata sa motor nga hindi makalabot sa foot peg o kon talapakan kaga hindi pasarang no nga makahakos sang driver. Yariya naman ang kabahin sang pahayag ni Attorney Hedespan. Sa foot peg, pag hindi siya kahakos sa iyang sa rider. So this is one instance no may sakit ka natabo sa Guimaras na nagtabong ang iyang bata pag naipit sang grader sa piyak na part sang dalan. So this is actually the essence of the law. Siyempre kung di ito masampulan, hindi mata magtanda. But that is one way of protecting your children. Report nagikan sa LTO Region 6. Ini si K5 Kim Montaño Caluyo para sa Kampyon nga Balita, Serbisyo Publiko. Kagalingawan sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM. Ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap parehas ang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.